Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa pag-amat-amat balik sa normal sang tanan, balik rambol man ang mga pamatanon sa dalanon. Kailan sa kaagahon, isa ka rambol na nagluntad sa guwa sang isa ka ilimnan sa Barangay Madalagan sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Viral sa social media ining video sa mga nagrambol nga mga pamatanon sa guwa lang sa isa ka ilimnan sa Dalan Lacson sakop sang Barangay Madalagan kaina sang kaagahon. Sa video nga kuha ni Makhil Canales, makitaan pa ang isa ka babae nga nagabulig-puli sa isa ka lalaki nga ila nakaengkwentro. Suno kay Canales, may nagkalapilasan sa rambol kay may gindala sa ospital. Ginsiling ni Police Lieutenant Liberty Indiape, Public Information Officer sa Bacolod City Police, regular nga nagalibot sa mga ilimna ng police mobile, kag natabuan nga wala sang pulis sa lugar sa natabo ang insidente. So pwede gid naton man nga pabaskugon pagit ang aton nga police visibility dira no sa nga area kung sa diin permi nagakadto or naga-standby naga night out ini mga kabataan ini no. Karon nga nagalog naman ang mga health restrictions na lakip na diri ang pagkakasang curfew, nagapanawagan si Indiape sa mga opisyales sa mga barangay nga kung mahimo magtala na sang tanod malapit sa mga ilimnan agud mapaiway ang gamo. Medyo paligwa na ang aton mga protocols no sa COVID-19. Gaayo kita sa gihapon nga wala na sang maglagaw sa oras ang kagab-ihon no. Aton ina safety para sa masakit kontra masakit kag syempre sa peace and order no. Ang PNP ang liwat man nga nagapangabay sa mga ginikanan nga hugot man nga bantayan ang ilang mga kabataan agud indi na makagwa sa puloy-an kun gabi kag maglabot sa mga ilimnan hasta kaagahon. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.